nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imusugo. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa isaton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hasta mag-aga ka bala dito sa suba? Oh, Ha? Bay, nga aman haw. hindi ba lang nagpangako ako sa imo? Nga hindi ako magbalik dire, tub-tub, hindi ko makita ang imo kulintas. Madali lang ha. May kuhaon na ako sa bulsa sa akong pantalon. Oh, Aryo. Ba? Ang rewinder ko? Oh,
Salamat ha. Amo gid balay ng kulintas mo? E kung hindi, mahimo ako nga magbalik dito sa suba. Bah, ginapos niya ako. Ramoncito, madamo gyud nga salamat ha. Amo matuod din ang kulintas ko. Kagkadako sa nabulig mo sa akon. Oh, hala. Kinatulog niya ako sang direkta sa akon mga mata. Kagdo sa matunaw ako. Kuhaon ko na lang kay Karinang pamahaw mo. Para nga makakaon ka na. Kag pagkatapos mo kaon, kag kung maayo ng pamatyag mo, kasi pwede mo na mapathag kung nga ang nagpakuno-kuno ka nga lalaki. Nakahibalo na siya kapapayi ako. Kag wala na ako sang mahimo, kundi isugid sa iyang kabangtanan. Ay, bahala na. Una sa tanan, gusto ko nga mahibalaan mo. Nga hindi ko gusto nga isugid mo sa ako ng rason sang pagpakuno-kuno mo. Tungod kay napilitan ka lang. O kung hindi gani, naobligar ka lang nga masugid sa matuod. Mas pakamayuhon ko pa nga maghulat. Tubtob nga handa ka na nga itampad sa ako ng tanan. Hindi ka magkabalaka ah. Wala ako napilitan lang. Kung nga buhaton ko ini. Hindi man ako gusto nga magpadayon sa pagbutig sa imo eh. Hindi man husto nga buhaton ko ina. Samtang wala ka man sangit pakita sa akon. Kundi pulos kaayo kag paghangop. Sige. Kunin ang desisyon mo. Pero antes na, may mo ba lang nga masugid sa ako ng matuod mo nga ngalan? Shara. Shara ang matuod ko nga ngalan. Ciara? Sa din ka nagalin? Magpamati ka. Kay isugid ko sa imong tanan. Kag ang tanan nga mabatian mo, bisan ano pa ka imposible nga tabo, pulos ka matuoran. Gani pamati eh. Tubtob sa katapusan ang isugid ko sa imo. Karon, suguran ko ng pagsaysay sang tanan sa imo. Ha? Ang buot mo silingon? Nagaling ka sa palabuton? Isa kagatos katuig sumugod subong? Nga ginsumpa ang pamilya mo? Kag kung hindi ni mautod, mapatay ka mag-abot ang imo ika-22 anyos nga kaadlawan? Oo. Kag sa sobra mo nga pagpangita sa solusyon, nasalapuan mong isa ka mahikiro nga naghatag sa imo sang orasan nga magadala sa imo sa nakaligad. Sa diin, arang tao nga nagsumpa sang pamilya mo. Kag para mautod ang sumpa, kinahanglan mo gali ang tinulo sang dugo alin sa amo nga tao. Husto ba lang paghangop ko? Oo. Husto ang paghangop mo. Kag ang kulintas mo nga nahulog sa suba, amo ang nagdala sa imo sa panahon subong. Gani, tuman ang kahadlok mo sang nadula to. Tungod hindi ka na makabalik sa palabuton kung wala to. Oo. Madali lang. Kinahanglan nga makalagas ang utok ko kag makaintindi sa ginapanghambal mo. Para nga mahangpan ko sang lubos. Nagapati ka bala sa akon?
Hindi bala dapat ko ginman ikaw nga patihan? Apang, ang bisan sino nga makabati sang ginhambal ko, makasilingig nga buang ako. O hindi gani, nagahimo-himo lang ako sa sugilanon. Bisan gani siguro ang mga tao sa ginhalinan ko, amo masinang pinsaron sa akon eh. Kagbisan ako, kung wala ako sa sitwasyon, hindi man ako magpati. Ginaako ko. May bahin sang utok ko nga ginapaminsar nga isa kadako nga kabuangan ang ginapanghambal mo. Apang nakahibalo man ako nga hindi ikaw ang sahi isang tao nga mag-imbento sang sugilanon para sa kaayuhan mo. Kag ang bisan sino nga nagaobserbar sang maayo, makasilingin nga wala ka nagabinutig. Manasig nga nagabago ang tono sang panghambal mo. Nga daw kasubong bala nga bisan ikaw, wala man nagapati sa ginapanghambal mo. Apang sa kaygayonan ngini, ang bugto nga mabatian ko sa tingog mo, amo ang kamatuoran. Gani, bisan ano pa ka-imposibleng mga bagay nga mabatian ko, mas dako nga bahin pa gihapon sa utok ko ang nagasiling nga nagapati ako sa imo. Salamat! Madamo gid nga salamat, Ramoncito. Kagkaroon nga matahag ng tanan, gusto ko mahibalan kung sinong nagsumpa sa pamilya mo. Sugiri ako. Suno sa sugilanon nga ginpasapasa sang kada henerasyon sa amon pamilya. Ang nagsumpa sa amon pamilya, amo si Senyora Antonia. Ang ginatumod mo bala nga Senyora Antonia, amo ang iloy sang mapangasawa ni Leonardo? Siya matuod. Ang pamilya ba nga napahamtangan mo amo ang mga Alvarez? Oo. Kung amo, nga sumpaon niyang pamilya sang mapamanas ang iya anak. Magluwas lang kung hindi sinatasyang madayunan ni Leonardo. Husto ka. Tungod ang madayunan ni Leonardo, kagin pangasawa niya, amo si Karina. Ang buot mo silingon, wala gindayon ni Leonardo ang pagpakasal kay Natasha? Ay, sa katapusan, si Karina gihapon ang inpili niya. Ang buot bala silingon sini nga isa ka manugiwit si Senyora Antonia? Gani makahimo siya sa paghatag sang sumpa sa isa ka tawo? Kung sa bagay, bisan ang iya itsura, wala ako na namian magtulok eh. Tungod daw nagasok-sok siya sang maskara. Panulo ko. Isa lang siya kaordinaryo nga katsila nga may mataas nga paglantaw sa kaugalingon niya. Kagsang ulihi, napamatud-an ko nga hindi siya nagsumpa sa pamilya namon. Nga, paano mo napamatud-an? Sugiran ko siya sa ginbuhat ko nga pagkuha sang dugo sini. Kag wala sang natabo nga reaksyon, pareho sang ginapaabot ko. Amo ba na? Oo, Ramoncito. Apang nagapati ako nga may labot gihapon ang sumpa sa wala madayon nga kasal ni Natasha kag Leonardo. Nga nakasining kasi na. Hindi man siguro mapasapasa sa kada henerasyon ang sugilanon nga ina kung wala ina sang kamatuoran. Pero kung hindi si Senyora Antonia ang naghatag sang sumpa, sino sa banta mong ang sa likod sini?
Anay ka? Posible ayhan nga si Natasha? Pwede man ina. Apang, mientras wala pa ako makakuha sang iya dugo, wala pa ina sang kasiguruhan. Kagang matuod, mas mabaskog ang pagpati ko nga si Martin gid ang naghatag sang sumpa sa pamilya namon. Paano mo na siling ina? Sang nagligad nga gabi, hindi hungod nga nabatian kong pagsugilano nila nga duha ni Natasha. Nabatian ko nga ginhambal ni Martin nga siyang naghatag sang lumay kay Natasha. Agud gamiton ini kay Leonardo. Ano? Oo. Maathaga nabatian ko ina. Gani, kung may ikasarang siya sa paghimo sang lumay, hindi malayo nga makahimo man siya sa paghatag sang sumpa. Hindi bala? Gani subong, siya ang mabasko nga ginaduha-duhaan ko. Buot mo silingon. Ginlumay ni Natasha si Leonardo? Gani nagasubong siya sini? Oo, Ramoncito. Siling ko na gani nga daw hindi gid mo ginahulag ni Leonardo eh. Imposible nga basta-basta na lang niya nga malintan si Karina. Hindi ko gid mapatawad ang mag-utod ni ina. Sa pihak sang pagmanipula nila sang balatyago ni Leonardo, makakuha pa nila nga maghatag sang sumpa sa pamilya. Tungod wala madayon ang kasal, nga hindi gid man dapat. Siara, makasalig ka. Buligan ko ikaw nga mautod ang among sumpa. Hindi ko pagtugtan nga mabali wala ang pagbiyahe mo padulong sa amon panahon. Ay, madamo gid nga salamat, Ramoncito. Apang, may ipangabay pa ako sa imo. Ano ina? Mahimo mo bala ako nga mabuligan kung paano makuha ang lumay nga ginhatag nila kay Leonardo? Hindi na kinahanglan nga ipangabay ina. Tungod gusto ko nga makita nga malipayon ang akong duha kasuod nga mag-abyan. Kag kinahanglan nga buhaton naton ina sa sulod sang 3 ka adlaw. Ha? Sa mo lang sinakalipot nga panahon? Nga. Tungod 3 ka adlaw sugod subong, kinahanglan ko na nga makabalik sa palaabuton. Naangpan ko. Nakita ko ang tuman nga kasubo sa iya nawo. Maayo ka na gid bala matuod, Pedro? Oo, payo na ako. Mahimo naman kita nga makatuon, senyorita. Nalipay gid ako, Pedro. Nga wala ko makita sila ni Leonardo kag Natasha. Ay, ang maayo pa. Mamangkot ako karon sa kabulig diri. Naglakat sila ni Senyorito Leonardo kag Senyorita Natasha sa talamnan. Kaupod nila si Dunya Antonia. Samtang si Senyorito Martin naman, nagkadto sa banwa. Amo bala, Chay? Tingala ko man nga kalinong sa mansyon kay. Ate sige, Chelusing ha. Masulod na ako sa kwarto ko Tunga sa oras na kalakat si Ramoncito. Siya ang nagpresentar nga magkuha sang dugo ni Natasha. Wala ako nabalaka nga hindi siya makakuha sang dugo ni Natasha. Kundi, nabalaka ako nga basi kung madakpan siya. Wala na ako sang salig sa babae nga to. Matapos ang natabo sa subha. Sigurado ako nga ang naglampos sa akon
among utod niya nga si Martin. Kag sigurado nga ginplano nila ato nga mag-utod. Nagbulig si Natasha agud nga magdaog ang plano sang utod niya nga patyon ako. Siya ang nag-insister nga pangitaon kong panyo niya. Ay, labi nga nagbakod ang akong pagduha-duha nga si Martin. Amo ang naghalit sa akon. Kaya hindi siya kaupod sang duha sa nagbalik sila sa nahamtangan namon ni Ramoncito. Tungod bala kay hindi nila ako mapalin sa akong trabaho bilang manunudlo ni Lucia. Nagdesisyon na lang sila nga patyon ako. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!